Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Standby sa Aksyon Night Patrol magasunod sa dili lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga naman tag para mati, region-wide mga palangga kita sa nabilin, isa ka oras, 14 minutos, karon nga adlaw Webes, petsa 24. Webes na mga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa grandan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinaka-ulihi labas natipon nga mga police report blatter entry record of events opisyal nga nabalag sa police blatter entry atong sining nga Polisan Central Southern kag Northern Negros. Of course, ang ato sa nga Patrol 2, Cruisewell Patrol, kay na pa nagalambiyon sa pilakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat ka bantayan. Ato naman liwat ka himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Sa Webes nga edisyon, ano naman nga mga eventualities from where the action is. Ikatatlo na nga gabi. Buylog nato ng puwersa Aksyon Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto, was-was lang ko namay, ariya lang ko namay, importante, way lang Malaysia, aksyon, papang, Nixon Tahong. Update sa mga balita, national, international news center sa Aksyon Radio Bacolod, Webes edisyon. Buylog nato ng puwersa ni Aksyon ang Dipensor. Opdaman kita sa kato sining ang mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side ang puwersa ni broadcast engineer Henry Spolgar. Backup diri sa aton nga IT expert Action JM by King.
Transmitter sa Control Tower, Barangay Tarok, Siladsang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacana, sang Batang Suway. Sa kinaandan, ang inyo sinalagad ang korman, Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa nabilin. Isa ka oras, 11 minutos. Nga pagpangalagan, inyo palatuntunan. Maninay, maninoy, ara na. Siguro hagid. Pila na lang ang nabilin. Duha ka oras. Kag 11 minutos. Ang ginahulat ni Ihada kag ni Ihado. Pasko na. Pagpiti karon sang relo, las 12, sigurado na ang Pasko ni Ihada kag ni Ihado. Pero buwas pa na saga. Mahatag kag madulong ni Maninay kag ni Maninoy. Tanan-tanan naton nga mga kaksyon ha. Whoever you are, wherever you are, din ka man, sino ka man. Ang inyo diri ka pamilya sa number 1 station sa Bacolod kag Negros Occidental, DYEC Action Radio Bacolod. Nagatamyaw kami sa inyo sang malipayon nga Pasko. Walo na lang kadlaw kag bagong tuig na. Topdan talang ini sa pagpangamuyo ha. Nga kabay pa amat-amat na madula ining inakadlukan sa tanan hindi makita nga virus ang COVID-19. Si Lord hindi gid makapabaya sa iya nga mga nasakupan, nagatanaw, nga nagabalakuon, kag nagaantos ang iya tumulo. Sa adlaw sang Pasko, kabay pa nga amoy ni ang dako nga Pasko. Matag sa aton sang Ginoo. Kita nga pamilya magtilipon, mag-insyendianay, importante. Ipaluntad ta ang katawahayan, ang espiritu sang Pasko. Dala pagpangamuyo sa masunod nga tuig. Ano man nga mga unos aton malampuwasan sa bulig sang aton mangluluwas ang atong Ginoong Hesukristo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:52 na. Walo pa kabalito sa nabilin antes kita mag-ongo sa tak ng alas 10. Hoy, sa atong maka-aksyon, halong lang ha. Halong lang sa nagabiyahe pa. Kabalo ko may iban nga nagabiyahe pa eh. Amo ng iban nga ginapakamayo nga magbiyahe gabi, ikumpara sa adlaw kati kainit. So, sa nagabiyahe karon nga gabi, kada monitor sa aton, God bless you. Kabay pa nga makaabot kamo sa inyo siling nga destinasyon, safe and sound. Ang suggestion lang sa inyo para tuntunan, Action Night Patrol Program sa inyo kubos nga lagad. Hinay-hinay lang sa pagpadaragan sa sarakyan. Importante makalapot kita nga safe and sound. Okay? May nagabiyahe pa ni sa mga kabalo ko, may nagabiyahe pa ni sa mga muni oras, nagahingagaw puli sa mga lugar nga mga malayo sa pila ka bahin sa aton nga probinsya sa Negros Occidental. Kamula na halong-halong na kita ha. Wow. Damo pangadaan sa mga aksidente o way tamang ginapangayo, abot lang kung kaisa. Gabi ito, aksidente sa may dalan sa Nuano, Barangay 8. Bulag ang sidecar sa motor, tricycle, binungguhan ka auto. Oh,
Bunggo sa autos, tricycle, nagbulag ang iyang akaha. Ang iyang sidecar, nagbulag sa motor. Interview to gabi ni Action Dale, ang driver. Nagsuli ang paya. Dili mo sa investigasyon sa pulis, siya ang nakadrink, nasiglagan niya. In-charge siya pato sa nagasakay sa tricycle nga na kakas ang sidecar pa ganito. Amo na nga siling ko, hinay lang. Ito gabi si Sir gabi ito, nakadrink ito gabi mo. Ay mabalaan mo gid bla sa dalagan sang istorya kag tikab sang baba ya. Nga kung nakainom ka na bla, hindi na magpasundaya mo dala pa sa lakyan. Bili na lang na sa migo mo da. Bili na sa pangigaro, no? Ngayon, bili security guard daw. Taga ilang plo pangapi, tapos panigarilyo. Lakta pa uli. Delikado man kung nakainom ka, maglakat ka, no? Kasi bungguan ka pa na. Ayo. Kamu na silingko, Tuliton ta again, ha? Wala naman ang kadlaw ang nabili, no? Ma-goodbye na 2020. Sabay pang mangin mayo lang. Huwag na sa mga sablag pa bla. Ano pinaka-importante da. So kung nakainom, ayaw na magdalas lakyan. Mas better kung nakainom, padala nas balay mo. Huwag ka na bala lagyo pang kantuan o pulian. Para nga imo nga pag-inom, tayo yun, pagbastante, sulod sa kwarto, tulog, huragok. Ayos! Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:55 na. Makuan ko karon na. Mata ko karon na premyo, ha. SAP, province-wide, ha. Ingagaw tani nga makadaog pag isa na ito ka caller para nga may pang inog bakal sa buwas kung di karon mapreparar no si buena niya basi sa 500 nga premyo ya karon basi buwas makabakal siya para pamasko. Standby ha sa mga may mga cellphone da para ka-join diri sa aton nga SAP sa Action Radio province-wide. Tilawan ta karon basi inyo ni karon numero ato magabutan kapag tawag pag ring sabta tayong kay sigurado maliwanag 500 pesos. Ayos! Sa Tamak Action, advance Merry Christmas, advance Happy New Year sa inyo, ha? Enjoy sang holiday season. Enjoy sa mga nabiling adlaw sa bulan sang Disyembre sa tuig 2020. Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:54 na. Standby na sa mga report na gikan sa atong sining mga correspondent. Standby sa report ni Action Roger Gutim. Standby na sa report ni Action Percival Binamor, likewise ni Action Stephen Presquito. I-check ang atong sining Patrol 2. Ang atong sining Crosswind Patrol Day 3. Last day ni Action Dale Salazar sa Action Night Patrol nga duty karon nga gabi, no? I-request ako sa Action Dale kay manager kasi na lang ma-night patrol sa patrol kong gabi. Ito ang ngayon gisa, no? Ngayon gisa yada mo kabilib kay Action Dale. Ito ka-jolly, kag-agresibo sa Action Dale, no? Kung kabalaw ka si Action Dale, naka-Santon Plus na mo. Muna nagabaskog siya. Ha? Sige, check na paglibot-libot na Action Dale Salazar sa webes nato sininga pagbalagad. Liwat na ito kamustahon. Ang iya sininga paglibot-libot. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon Radio. Action Night Patrol Yari si Action Dale Salazar sa Patrol 2. Action Dale, advance Merry Christmas. Please come in. Yes, Action Eric, advance Merry Christmas. Nag-jolly kag nag-energetic ang tawo kung may mabaton nga red envelope. Hindi ko wala red. Di
nagahuyang. Nagawik action Eric. Nagaluy-luy ang abaga. Oh, nagaluya. Nagapangluya action Eric. Gapaluya. Once gani nga may mga red envelope nga maginapon, ilabi na karon nga bulan sa Desyembre action Eric. Ang tao nagayuhom. Correct, no? Kaga syempre hindi man mapungga no nga ti happy gid action Eric ilabi na nga may ginapangatuba nga pandemya. Hindi tanan nga tao mabugayan karon nga bulan sang Desyembre. Gani. Dason nga once makabaton ka sang regalo, ano man ina nga regalo basta voluntarily ginatag sa imo, patuna action Eric no. Hindi na pang hindi kay grasya na action Eric, material man nga butang o kon na kwarta action Eric. Kaya mo na sa may mga galupad nga ampaw, ti congratulations, no? Sa wala makahugpa, kang nahugpaan ka ampaw, better luck next time. Correct. Kulta na lang sa Chinese New Year. Mga bulan ng Pebrero, action Eric, mga last week ng January to February, Chinese New Year naman. Aton sining sa Ulugon, since may Bacolod Festival man kita, dito sa may syudad sa Bacolod. Ina, kung maghagan-hagan ang COVID-19 cases diri sa may syudad action Eric. Kaina na office naton dira sa may San Sebastian Cathedral action Eric. Nag-alalawas ang sumilimbang usually ti amoy ning mga pamatanon nga nagtambong sang Christmas Eve Mass dira sa may San Sebastian Cathedral action Eric. Wala ma-accommodate ang tanan nga mga church goers sa kaina mga 7:30 nga gabi. Panguti na puno na ang simbahan no kay ang kada row no may lang sang limited nga mga sumilimbang pwede makapungo action Eric para ma-implement ang social distancing nga ginatawag. May mga pulungkuhan man nga ginpahamtang sa sagwa sang simbahan sa left and right portion action Eric. Pero napuno man no kag dito man sa left portion sang simbahan kay halos na action Eric ginbutangan sang pulungkuhan no para kay kadamo gina-expect na ina basta ganin San Sebastian Cathedral kag kadamo dira sa mga numbered barangays nga palibot sa simbahan kag ang mga sumilimba walking distance na action Eric no. So kaina pagkatapos sang simba tidamo sang mga churchgoers ang naghulat-hulat gid sang salakyan kay bisan alas 8 alas 9 subong nga gabi action Eric iwat na no ang PUJ nga mga salakyan bisan mga taxi no kaya mga kauturan nato nagahingagaw man puli after sila sining nga trabaho para makaupod man ang ila sining pamilya action Eric sining importante nga okasyon kadlawan ni Jesucristo action Eric. Di may nakitaan ka pa nga mga balyakar kina amo ni oras kina may nasiplatan ka pa? Maalala na action Eric. Gabi ay? May pipila action Eric, limited, ilisipo na lang. Mayara pa iniblang mga persona bilang last trip na no, nagahingagaw kag nagatuyo man nga maka-income no subong nga kagabihon action Eric. Pero why kita ka-update sa balyakar no sa ilang biyahe no? Wala gid action Eric so far wala sila sang may ginpagwa nga official announcement o kon may mga pagligbuat bala sila sining biyahe no adri sa may Negros Occidental. Pero kay na sa hindi why ko isabat sila kali kuti why magami press release sa balyakar Lokalin no sila. December. Doon nga to, ito naglinong ang balyakar raw. Napituan ko sang gubin. Umang reaction Eric no, do hindi kit makontak. Dale? Grito ko na nanay, Merry Christmas kay Ma'am Jade. O reaction Eric do hindi kit unattended gid. Ang iya sining nga linya. Ang iyang phone, may ang duwa niya ka numero daw hindi kit na makontak ako Derek. At yung pangaka siguro ng yasim. Kabalo siya nga base interviewon siya or may mga mangulit siya base interviewon siya, base may mangulit siya, base may mga paskwa sa iya. Ay gano'n. Dala naman lang tanan da Ma'am Jade. Sinablam ako kay amo man nagapangga tao si mong Christmas. Ilabi na karon nga holiday season. Yes. Pero importante tari dito na Yadel ang consumption sa mga commuters naton. Correct no. Kay kadamo nagapamangkot basta bila may mga pagligwat, may mga changes sa schedule action Erica. Ilabi na ang mga nagapadulong diri sa may syudad sa Bacolod nung magtrabaho kag kung may mga appointment diri sa may syudad. Pero so far since wala man sa mga progress or development kiginpagwa ang Balyakar regarding sa biyahe as is lang sa gihapon ang ila sining schedule action. Especially bala dila mga lagyo ni nga mga lugar mga hinubaan, sipalay, kung ano may mga rastri pa ni, may mga kanlaon, dumagete mo na bla? Correct action. Kaya why sabat sila kay why di press release ang Balyakar?
So, ka-silent sila subong holiday season, Action Eric. Mo nakibot ko lang ato ka silent tone sa ila. Or ba si, after Christmas? Base kung gadulo. Kaya ba Ang panok, ang manok ka pula gadulo. Kaya ba nila ba si ubos na nilang sa Christmas? Ito yung after Christmas. Buhay na kaso yung Christmas, importante yung ang publiko, bala kita mo ka pamangkot, iba matay sabat di. Oo, correct, Action Eric. Kahit sa social media, bisan social media na lang ang Action Eric kay ang subong ang tao. Ang time bala, mas lamot sila oras sa social media, pag ang announcement, dasig ang paglaptas ang impormasyon, Action Eric. Hopefully, next week, makapagawa sila fiscal statement sa New Year na celebration. Correct. Kaya mo magpamangkot, Action Eric, like ang mga conductor, like ang mga bus drivers. May mga pamilya mo sa Action Eric, motive lang iban magpalauli or ang iban per time dira. So amo na patani ang pamangkot sang publiko kung bala may mga pagbago sa biyahe sang mga buses no sang Valacar Transit Incorporated. So wala pa bang unin ni Ma'am Jed. correct, Action Eric. Kaya one text one call away ng atong siningang stasyon na baka mag-provide information sa publiko, Action Eric. So, tumong gabi, Vesperas, ang Pasko Action, Eric, no, ang iban sini for sure, may mga pag-games na, sila sining mga kapurokas. Ano ka ba, ka na mga puroktig sa proper nga gapasigabong, no? So, kayo na, Action Eric, may mga nabatian kita nga pila kapalupok. Magluwas sa palupok, may mga sound system. So amo na siyang ginalikawan kung tani, bala aning pagtililipon within the purok kay hindi naton may baluan, kundi ang mga travel histories ng mga persona, kung ba infected o kung hindi sa COVID-19. May mga posts kita sa social media nga nakita na, Action Eric, nga may mga pag-games, no? May mga pag-games, may mga pahampang sa kabataan, sa kapurukan, or sila sunod ng mga panimalayti. Hopefully, masunod sa gihapon ang mga protocol, Action Eric, kay kabudlay na subong bala nagapangalipay kita bangod Paskwa, tapos pagkabuhas gali wala na kita sang padabor. Wala pa tali ang ginalikawan, Action Eric, kag ginakampanya sa gihapon sa mga opisyal, kag Bacolod DOC, kag kapulisan nga bisan na happy kita pero dapat observe kita sa mga protocol na ginapatuman sang gobyerno. Budlay na basta magbatsa kita dira sang COVID-19 symptoms o kung maghilanat bisan ni COVID. Siyempre nga itong panumduman, Action Eric, nagataranta ka balala basta may COVID na ko, no? So amo na siya dapat ang likawan sa mga aksyon naton ining mga mass gathering nga ginapatigayon kag wala pa ma-implement ang mga protocol nga dapat sundon kag ginset man sang gobyerno, Action Eric. Sa sining mga tinion ang iba dirang damo na baton nga mga regalo labi na mga kabataan ti amo na ning oras, Action Eric, nga magbukas, no? Sa sining mga regalo, no? Ti ambot usom na sabong ang sa kabataan ng kagbanay kaling no, duwa pa blabuot ni mga monomidyas mga napakabit sa portada, no? Yes, Action Eric. Sa mga kagbanay ng kabataan. Sa una experience ko nimo pagbukas mo ti puno ka dulce ang medyas. Naglabay na Santa Claus, dulce ba ni Manny? Pigado, pero sa pandemic. Kabataan na subong mo na kamaro mo. Dulce lang ni chocolate na ba ni Manny? Kung masinalas na nga balo kasi Santa Claus pigado. Correct, Action Eric, sini nga matinion tumayara sang valid nga rason ining mga maninoy-maninay nga magrason kung nga alas year 500 ginatag ni Ninoy kag ni Ninay subong do nag 200 na 100 na lang. Di may rasang rason nga COVID-19 pandemic nga halos tanan nga sektor, no, halos tanan nga trabaho naapektuhan gid, Action Eric, sini nga pandemya nga ginapangatubang. Ang ambal nila importante karon nga Paskwa, pagabot sa bagong tuig, buhi kag nagaginhawa kita. Meron iban nga mga kwas niya, ay sa una si Maninay ka, tas akong 200, so sumunod 100 lang niyaw. Sinisa nga, may COVID, sige Maninay, ito pinakatuig, may katag, bisong mahan, tabi ko pinatutanan. Panay, Action Eric, no? May iban po yung gani, ano nga, ihada mo ba, ihado, tapos nalipatan mo. Ginatag kapag Action Eric sa social media. Ginatag mo lang, Maninoy, daw, nalipatan na ako, sini nga Pasko. So, iba na, ginapagi sa social media, kasi ginapabati-bati ang Action Eric. Na Maninay, Pasko subong ti daw, pila ka to, ito 5 ka to, isip-isip ko, di ka Pasko sa ako, namadulod 200, lang, tita ko lako ni Maninay mo. Sa kalibo, eh. Di ba ka
tuig, wala siya natagat eh. Sumunod ka mga tuig. Mga isa na kalibo ang Sa utang. kalibo, ah. Ilista lang ang importante dirati upod nato ng atong sining nga pamilya action direct sa pagsugalaw Yes. subong nga Pasko kag sumabot man nga 2021. So fashion direct sa may syudad dili tipo na lang gid ang mga pribado nga mga salakyan nga Yes. nagalibot diri sa may syudad sang Bacolod for sure mga empleyado ini nga nagatrabaho bala sa sining nga mga tinion nga nagapauli na action direct Gabantay pa? o nagabantay pa. Kudo sa kag ginapangimbulaan natin ang action direct ang mga kapulisan nga subong ati parehas sa aton nagaserbisyo publiko karon nga holiday season. Gani. Nga mo sila mga tao nga nagasakripisyo para lang mag-provide sang serbisyo action direct like sa aton nga nag-provide sang information Yes. karon nga holiday season. So sa mga sir and ma'am naton kag syempre ang mga frontliners man sa hospital action direct nga hindi karon makapauli bangod Yes. sige ang ila sining pagtatap no kag pag-observe sining mga COVID-19 patients sa mga hospital diri sa mga syudad sa May mga Bacolod. call center agent katag duty pasbong yun, no? Action direct may mga call center agents nga sa site kid diabla mismo sa building sa company nagatrabaho. Okay. Pero may mga naga-work from home an action direct no. Pero ang medyo bulubudlay dira kung naga-work from home ikaw kag may naga-video kay inyo sining kabalay. So amo Di na siguro magribati. ang budlay kay no kay may mga background noise dira magluwas na lamang kung high-tech dira ang imong sining nga headphone Na. nga may mga noise cancellation na action direct no. So importante ate happy lang kita subong diri nga Pasko pero ang mga persona dire ang nakabaton sang Pasko ati very good sa mga wala nakabaton basi boss nga adlaw Pasko pa sa gihapon ang formal gid no nga adlaw sang kadlawan na action direct no ni Jesucristo. Yes. Situational report gikan sa Patrola ka Action yo. Action Dale Salazar. Una sa balitaw na sa action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kinaksyon din sa Salazar. There you have it. Sitwasyon sa Metro Bacolod. Kod, wag ka pabalo diri ang management sa Baclacar kung anong dalagan sa ila sining biyahe. Kaya mo actually ka pamangkot sa akon. In fact, kada mo ka text sa akon kung ano ang schedule sang Baclacar. Kung tiway kami ideya, no? Tiway pag iman ka pa release diri ang taga Baclacar. Anyway, mo na sa mga nagabiyahe pa last trip medyo halong-halong. Amo kung gusto niyo gid mamangkot sa mga dalagan kabiyahe ka Baclacar, I would suggest kadto na lang kamo sa ila sining nga mga terminals. Para nga mabalaan nyo. Kaya na kamo siguro rikta pamangkot sa magpamangkot kamo sa media. Ito, why gig kami ideya, no? Balikan na lang si Action din sa Salazar. Sa balik niya sila pamalagad sa final report sa atong sila nga Patrol to Crosswind Patrol. Ang observation report ni Action Dale Salazar. Ginadulong sa inyo sa kaluan sang
ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ang ini mga porsyon sa ato sining pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kalawan sa Evergreen Bakalay by Green Harbor Capsule sa area sang Parmasya Bago kag Sir John Pharmacy tanan sang Bago City Public Market. Sa kawayan may ara madala Botika Andrea or Sandria sa Barangay Dangkaran Ilog ara madala sa Dangkaran Drugstore kag sa Kabangkalan Mid Plus Pharmacy. Ano pag ginahulat mo ayaw na magduwa-duwa. Tumarka, Evergreen Harbor Capsule, adlaw-adlaw, ang katimbang ninyo sa inyo ikayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Sige, i-check tara ang mga report na gikan sa ato sa mga correspondent. Standby sa report na aksyon Percival Villamora, kag standby man sa report na aksyon na Stephen Presquito, raw sa aksyon Roger Gutiv. Mayong gabi dira kag mayo lang ang pagpaurok-urok sa kay Madam Louie Tanyada. No, sa kay Madam Louie Tanyada, may gabigid ka kay Attorney Tanyada. Mga tamis boys, Boy Dayo, Felix Gar, Alan Navales, baw nagpaurok-urok sila ho. Pamati sa Aksyon Night Patrol program, no? Merry Christmas, may the love, protection from COVID-19, and full blessing of our Almighty God be with you and your family always. God bless. Police Captain Wilfredo Binoman Jr. and family. Hepe sang Valladolid Police Station. Sir, may gabi dira sa imo ka sa mga kapulisan sa Valladolid PNP. Sakay 0680, Merry Christmas sa imo da. Kag maayo lang nga pagpurok-urok. Sakay Rodi manog hilot da. Rod, ano masyar lang di. Ana Andrea Famoso. Check attendance lang siya wa. Pamatig siya sa Action Night Patrol. Sabi ato dira si Toto Eugene Sapine kag Timpol Abilanida. Ang panamya halin kay Toto Vicente Similiano. Janet Reyes da may kabigid kay IB Hong sa mga Hong family. Dira sa Valladolid kay kumari ko IB Hong kay kay Jutay, si sino pa kanila, sa kay Tutong, sa kay Ma'am Emilia Hong, no? Sa Emilia da, may gabigid, no? Sino pa si Ewoks, oh, may gabigid dira kay Ewoks. Roy Iye, may gabi, kay Janet Reyes da, gapa urok-urok ito. Si Enrique Castilla Iligan, araman si Stadier Alcazarin kag Angelo Alcala Anisito. Araman ka paurok-urok sila sa Action Night Patrol program mo. Salamat kita. Sa kay Zoraida Luzero. Nagabi dila kay kay Zoraida Luzero. Kay Iboni Butser sang Germany. Ara na siya, nakatutok na, check attendance lang siya. Kaya pamatik, isa sa ato sining pagpangalagad. Sa kay Ray Samonte,
kay Sean Mill. Happy birthday sa kay Ding Mabugat, ha? Sa kay Boss Ding Mabugat, happy birthday. More life, good health, and God bless. Birthday subong ni Sir Boss Ding Mabugat. Utod ni Colonel Calixto Mabugat kay Madam Tina Mabugat da, no? Mayong gabi gid ra kas kabataan, no? Paurok-urok ni sila. Sa mga sa pamilya na Luis sa Kanduni, kinatamya kamo ni Lorna Siron na Luis. Sa kay Niel Talurong, Alexis Grahoda, mayong gabi, ha? Paurok-urok sila pamati sa Action Night Patrol program, no? Sa kay Mike John Seba, gabi nila kay Mike John Seba. Sa kay Athea Kim Iriman, check attendance lang. May nila nga pag paurok-urok pamati. Sky Blue. Sa kay Janjan Isclamada Delfin, pa-check attendance lang si Jero Magallanes. Alang-alang pag-signal ni Action Roger Gutib. Unang tanang report live gikan sa San Carlos City. Line number 2, Action Stephen Prisquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Radio. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Action Radio. Action! Night Patrol Field Reports! Yari sa Action Stephen Prisquito. Line number 2, Stephen. May gabi, please come in. Yes, Action Eric, sa karon no, sa pagsaulog sa aton nga ining Pasko o ining Christmas nga karon na 24 sa Disyembre. So kaya nakita natin kagina ang sitwasyon diri sa Ciudad San Carlos, Action na Eric, nga grabe no ang pagdagsa sa mga nagapangumpra, ini mga nagabaton sa mga kwarta o sa bangko, sa mga mall, sa merkado publiko, sa tanan na lang no nga mga kaladtuan. Nga ang tao nagdagsa gid sa Eric nga not only nga mga taga San Carlosanon but sa iban pagid nga mga lugar like from Calatrava or diri iban sa Don Salvador o diri pagid sa iban pagid nga lugar sa mga bukid-bukid mostly nga grabe ang pagpangumpra, ang pagpila sa mga event pati sa mga pagkaon no ini nga hasta sa hapon na kag sini nga gabi kadamo sa gihapon sa mga katawhan diri sa Ciudad San Carlos sa Eric nga tinumpok nagadinasok sometimes aton gid diri na makitaan nga wala na sa social distancing pa nagakatabo kay tungod nga kun aton makatkitan kagina bisan even na nagasulod sa mga malls, mga department stores, ini mga supermarkets, groceries, okay. Public market, nga gapila gid ang tao nga kuan gid Action Eric. So, but then again, ara sa gihapon, no, may mga health protocol gid sa gihapon. Ang kada mga establishments, may mga alcohol sila, may mga thermal scanner sila, kag the same time, wearing man mask, kag facial dining aton nga mga pumuluyo nga nagakadto diri. Ilabi na sa oras gid sining pagsaulog nato sang Pasko ining sa diin gahabol gid tanan nga makabakal sa ilang makinahanglanon para gid sa sining pag saulog sa aton nga Christmas. So gani nga ang aton pa naman dugang Action Eric nga aton kapulisan no on standby sa tanan nga mga lugar makita nato ng ilang mga patrol nga ara gid naga-standby, ang iba nagalibot kag nagatanaw gid sa sitwasyon sa ang tanan nga mga establishments diri sa syudad mismo sa San Carlos nga ara gid ang ila presensya pinagiman sa pagpanguna karon sa bago natin nga OIC nga sa diin na mo si Police Lieutenant Colonel Arthur Bayawan no. So gani nga amoy na karon siya ang bago. So anyway, ang ato naman Action Eric nga sitwasyon nga karon nga gabi may ara man simba karon nga kagabi damo na sa mga pumuluyo nga nagakadto man sa aton simbahan dili sa San Carlos Borromeo Parish Church para sa pag simba nga sa pag-abot sa sining Pasko. So gani nga isa man ini nga ginapanaw man sang aton kaparian dira ang health protocol nga hindi gid may maximum lamang limit no ang pwede nga makasulod sa aton simbahan. So amoy na karon sitwasyon diri Action Eric kag damo no sa mga
halos sa mga ato ng mga kauturan diri karon celebrar na lang sa ilang mga panimalay kanya-kanya. Nga wala na sang mga party-party pa o tinipon nga dinalag ko kunti nga kada magpamilya na lamang ang nagasaulog kag nagatipon-tipon sa ilang mga panimalay. So malamang aton nga update actionary diri sa aton Ciudad San Carlos sila bina sa pagsaulog sining Christmas season. Nag-report na lang diri sa Ciudad San Carlos una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action! Night Patrol! Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 10:24 na. Salamat gid sa report ni Aksyon Stephen Fresquito. Live report gikan sa San Carlos. Ang balita ng Aksyon Stephen Fresquito ginadulong naman sa inyo sa kalumansang DTX 500 capsule. O ganiya pagtumar sa DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule may tatlo ini ka mga anti-diabetic properties. Charantin nga nagapanubos ang glucose, vicin, Sa tamang serbisyo, Aksyon! Aksyon Radio! Standby na sa report ni Aksyon Percival Villamor. Kay diri kita sa ato sininga sa Aksyon Radio Bacolod, province-wide. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Wow. Please try your call later. Kanogon. Sang 500, no? The number you have dialed Ay, is sila either tugid, no? Sa Lotus Piak, winner naton, no? I-check taliwat ang atong first winner daw alang-alang gid signal ya. Ang second winner naton hopefully ma-ring ang iya sining cellphone. Kagay pag-ring ti sigurado 500 kid. Marisol ti kaw may gabi dira, no? Kay Sammy Tambanillo ga monitor gid sa ato, no? Sa kay Angel Grace sa Panhilaso, no? Sa Newcastle, Australia. Bao, halong kadara Angel Grace sa Panhilaso na. Hansel Portales sa kag Edna Frias may gabi gid. Check tang linya niya. Ang yasining cellphone kon okay kag available actually nila na why gid sige ilis taliwat atrasado si mong GM karon i-relieve ta ka buta ka cross sa tawi-tawi karon ora na ko na ano na ibalik ta na nang wala naton makuano ang wala naton na mabasahan kag wala makontak ibalik ta na kay may chance ta na ini, no. Okay, check tang ikapat ni siya. Ikapat ni naton nga kuha sa kwan sa aton nga bulang kristal kanugon sa taga Panukoyo. Isa taga Hinigaran, ang isa taga duwa gitali taga Panukoyo. Ang mga sirado man ang ilan nga mga cellphone ni. No kanugon sa taga Panukoyo niyo tani inyo kita ning 500 ni no mo kay do
Why man ga signal ang inyo sining nga cellphone. Tungod guro ni sang kwan, sang kadamo na sa nagagamit sang cellphone, no? Bisan internet ganito kahina na sa mong kay grabe ang gamitay kag ang video call, no? So do ka kwan gid do sa ka budlay gid, no? Cory Bidaha, may gabi dira sa Kuwait, sa kay Chirek. Sa kay Chirek dira sa Quezon City, Metro Manila, may gabi gid, no? Christian Ferrer, no? May gabi gid Milagros de la Cruz da Richard Cadiz, may gabi kay classmate Merly Dolido Magallanes, no? Ara gid siya kapaurok-urok gid siya pamati sa sunod patron. Ang tanan nga linya sumong ila cellphone do hindi gid available, no? Ginatamya ko dira ang pamilya Espada Morphy sa barangay Punta Taytay rin kay Ninyo Morphy ang panamyaw, no? Sa kay Chirek dira liwat mayong gabigit sa Quezon City Metro Manila, no? Kay Christopher Vergara, may gabi sa kay John Salomante, kay Nick de la Cruz Magallanes, may gabigid kay Sir Neil McCoy, sa kay John kag Pretty Mahilom, ara gid sila, no? Nagapamati gid sa aton sini nga pagpangalaga. Duay noy, anang alang gid? No? Alang alang gid nang ila signal daw budlay sa mong kontakto ng mga cellphone kay ti damo ka pamati, no? Jamie Candelario gapamati gid kada gabi, no? May gabi dira kay Jamie Candelario nagapamati rin kay Romo Pasaporte alias Calbo ang nagatamyaw, no? Ara na, nagring na, chamba. Rosemary Kibrar may gabi, ha? Kag kay May Enriquez. May Enriquez may gabi gid. Alay ko nang nagring ko ni masabat naman karon. Kay subong budlay kontak ang cellphone subong kay damo ga usar, no? Action GM. Mapagid may ang internet subong mahina, no? Tungod damo sa gamit video call. No? Ti chance naman nila makapuro panamyaw sa mga kilala nila mo. Okay, salamat. Sa ilo ta si Piaka, no? Ay sabi ba Action Henry taga sa chance sabi? Okay, isa pa. Oh. Okay, tabaw pay kan Action Henry. Ay papas na ng isa na parang tasigta. Wilfredo Logatiman. May gabigid, ha? Kay paring kita sa guys ng Tokyo, Japan, classmate Ana Miliebo, may gabi. Tani ako mabunutan mo ba? Hindi ka na namit siya. Ana Miliebo, may gabi gidira, no? The number you have dialed. Tiya mo gid Christina Tyson Binabon. May gabi gidira, no? Why gid chance ang ilang cellphone, no? Kung hindi makontak garing o hindi na masabat ay kanugon. Dennis Guzman, Anore may gabi, Armando Guangco. Ari, isa ni. Check taliwat, ha. I-check taliwat ang another number. Way gijaga sabat ang cellphone, no? Kanugon sang Parin Stephen Oy, kay kumari ko Angel Oy, ihado ko Ichi, Toto Samuel Oy, kag Mr. and Mrs. Lori Oy and family, sang takuling mayong gabigid, no? Huwag gid ka ano? Kasabat ang The number you have dialed is not. Maricel Aribalo Bindol, mayang gabigid. Sa kay Hermo Sugaton, kay Hani Vargas. Sa kay Joshua Pinyol, sa kay Milo Huyatid Amit. Bawaras na. No? Raquel Dimala, kag Marlon Sikinya Kanyete. Gamonitor gid sa atong diri nga para tuntunan. Ari pagid. Kadamo sang nagaring pro Wesley kasabat. Nakanugon sang 500 pesos, no? Ti ara na garing do way sabat kanugon. Nagunan ko kay The number you have tiya mo dialed. git nugon sa 500 niyo. Boss kung way kahanda sa mong gabi sa Nochebuena sigurado ko boss may handa kagid kay may 500 pesos ka. Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa, may gabigid, no? Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and family. Sila niya, ako na lang balataw, kay sabtong ko tadayon. Hindi ka na lang Ma'am Judith. Yatag na sa iba, no? Baro ko mo handa. Mudaway kita Ma'am Judith. Sa kay Arlene Nonato Opino. Sa kay Monster Momo. Lovely
Clan Puro. May gabi dira sa imo no. Kapamati gid. The number you Ay, have dialed gid. is now unattended. Tama na sila magsabat tao. Oh. Sige, halahon ta niya. Hasta nga mabinggo ta. No? Robert Cuevas, may gabigid, no? Robert Cuevas, maladala nga pagpaurok-urok pamati sa Action Night Patrol Program. Sige. Kay Jingjing Tabangan, Annalyn Banaglorioso, kay Tim Munil, about Tim Munil, ga paurok-urok-kid pamati The sa number you have dialed. Why gid? Oh, hala. Nadamo na nakuha na mo di nga kuha no. Kuha ba yung sabat out? Kay Toto Alan Sophie, may nga bigid, no? May ko si soon to be kuya Alan Sophie na lang tawagan tay, no? Sila niya, wala sila kasabat, kuya. Hubog guro, hehehe, Merry Christmas tanan. Todo ba siya hubog blaw, kasabat? No? Toto Alan Sophie, mo tanda to Miro ni. Bibing Sarad Simple. Yes! Good evening! Merry Christmas! Same to you. Oo. Why kita da? Kami ba? Ha? Why kita da? May gabi, Merry Christmas da? Oh, kadlaw ka. Dukigal mo pa ko. Sino ni ha? Ay, kakilala sa akon? Wala. Oh, si Action Eric Magbanwa. Ay! Yes! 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 Daog ko! Daog ko! Yes! Yes! May pang Noche Buena na kubas, bakal bugas, kag isda dalagas. Kaya kaway kami biga open do sa bulingan. Tani nakabuling kamo kapanghatag pa kamo Pasko sa amon. Kaya pa kami ka-open sa subong. Sa diin? Sa bulingan, sa NSL. Sa Golden Field? Mo, Sir Eric. Oo, gani. Kay, ano ba may pandemic? May pagbuling tada? Oo, gani. Nagdako na ganing buyon ko, nako kabuling, no? Oo, gani. Gada ko na lang ng buyon mo. Si Dainona, gani. Gamay-gamay, gidya ba? Sa linya natin, si Alit Gani. Oo, sa NSL ko bra sa bulingan, sa Golden Field. Okay. 56 years old, Rilota Village, Barangay Kabog. Oo, thank you. Ika ba hindi ko nga gabot, ikaw gid ang nakasabat. Ito ka? Oo, damo-damo. Sige ko gani, no? Oo, ang ako di nga bulang kristal puno-puno niyo. Ti 20 gigabot ko, 20 ika di silibing gitawagan ko. Ika 20 ka, ikaw ang nagsabat. Swerte, gid ko gani, Swerte no? ka gid do. Para ginisi mo ang 500 pesos. Kuha lang isa kasiro eh. 500 lang anay Oo, Okay na na, let 500, okay na na. Okay na na. Sige, 5,000 na, 5,000. 500 ganun. 500, itawagan ka na boss ng station, tapos gaan ka na reference number, i-claim mo lang ang 500 mo, ha? Okay, thank you. Sige, Alit Gani, congratulations. Merry Christmas in advance, kag-advance Happy New Year. Salamat! Merry Christmas din sa tanan nga taga-Diwa Isik, kag sa kay no na di maala magbanwa. Thank you. Yes, Merry salamat Christmas. Kalit. Merry Christmas. Thank you. Good night, Bye-bye. good night. Bye, good night. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamatik from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radyo. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo. Salamat sa pagsali. Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Pabalik diri sa ato mapalagad. Congratulations. Alex Montesa, may gabi dira, ha? Kag sakay Dindo Blancada. Sakay Toto Jefferson Locasan and family. Toto Jefferson Locasan and family.
happy listening kag manandira nga pagpaurok-urok pamati. Ayos! Ang ini nga porsyon sa ato sa panagad ginadulong sa inyo sa kalawan sa life. Hindi mga porsyon sa taon agad ginadulong naman sa inyo sa kalawan sang Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! may gabi nila sa kay Ramilo Gatis sa Hanoi kag kay Marie Zugilon, sa kay Dave Milotendos kag Ray Tampipe, sa kay Jovelyn Abad kag kay Rafi Libran. May gabi nila kay Rafi Libran ha. Nagapaurok-urok it Ems Pialago Lopez, Resti Panisa kag kay Jocelyn Arisibita ulak gapaurok-urok man pamati sa Action Night Patrol program. Sige, ari sa report ni Action na Stephen Fresquito, may balos nga report. Si Action na Percival Villamor, may gabi dira kay Mr. Arnel Binares Sr. kag Arnel Binares Jr. Toto Andro Binares, good evening sang alihis. Jefferson Banares, may gabigid kag kay Alexis Wing to. Rin tayo na pamilya sa Paranaque kag sa Valladolid ah. Ayos. Sige, check tayo ang report ni Action Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action Percival, mayong gabi, please come in. Gabi Aksyon Eric kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa aksyon na Night Patrol aksyon na Eric. So ang aton area of responsibility mulo mapaway aksyon na Eric akang nag-obserbar kita sa nga misa di Aguinaldo no katapusan nga misa sining Aguinaldo December 24. Okay. So nagsugod kay na ang iban nga mga area sa nga simbahan alin sa La Carlota, Pasaka diri sa La Castellana nag-obserbar kita. So madamo ang mga nagsilimba sa nga katapusan nga pagsimba sa nga misa di Aguinaldo. Halos nga ang simbahan Aksyon Eric nag-aalalawas ang mga dibuto nga mga kauturan naton nga mga Katoliko kag nagpagigambit kag nagalaom sa nga grasya nga batunon sining tuig 2020 Aksyon Eric pisar pang sa diin nag arise pa ang COVID-19.
So ang pagpanumdum sang aton kapulisan kay nasang temprano pa nagrekurida nga magsuksok tismas sa kaga face shield kay labi na gid sang proper hygiene alcohol bag-o magsulod sa simbahan kag distancing, no? Kag makita naton ang tagsa ka mga pulungkuan nga mga nagasimba sa isa ka pulungkuan nga malaba tag tatlo lang aksyon erect. So may isa ka metro 1 meter distance ang aton mga kauturan agud tong malikawan ini ang ginatawag nga pag-aray sang COVID-19. So nagsaka kita kay na naman sa city diri sa may Moises Padilla kag nagobserbar man kita sa mga kauturan kag naglingling man kita sa libro sang kapulisan, so mataway man kag makita man naton halos man ang kapulisan diri sang Moises Padilla sa pagpumuno ni Pulis Captain Randy Babor upod ang mga alert team nagarekurida man sa mga tagsaka simbahan diri sa poblasyon Action Erect. So makita naton nga nagadamo kayo sang mga kauturan naton nga nagaselebrar sining Pasko sa pagsimba sa pagpangayo sang grasya kag pangayo sang kapatawaran sang ilang mga sala Action Erect, no, sa ilan iyang pagpati. So ang mga kauturan naton nagasuksok sang face mask kada sulod dalin sa bata nga nagaedad 8 ka tuig pasaka nakita naton nga nagasuksok sang face mask kag face shield. So makita naton nga nagasunod gid sang protocol sang pagsunod sa sulod sa simbahan kag magasimba sa mahal nga makaako aksyon erect, no. So isa kag isa nagaprotektar sang kaugalingon agud to nga malikawan ini ang pandemya nga ginbilin sang 2019 coronavirus Action Erect. So nagasigahaw mga aton kauturan kag nagapangamuyo nga sa masunod nga tuig 2021 nga magadula na ini ang pandemic nga COVID-19. So kapangamuyo ang aton nga mga kauturan nga back to normal na gid ang sinalayo sang aton nga mga kauturan. So kapangamuyo nga sa diin magadula na ang COVID-19 Action Erect. So nakita naton nga ang mga kauturan nga simba kag nagapangamuyo gid sa ilang kaugalingon mga sa ila kaugalingon nga sa diin magadula na ini ang pandemya sang COVID-19. Amo ini ang aton nga nakuha nga information sa aton area of responsibility Action Erect kag Merry Christmas kag advance Happy New Year sa aton nga mga suki nga tagpalamayti. Gikan diri sa aton namtangan ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Salamat gid Aksyon Percival Villamor live report gikan Central Negros La Carlota PNP Correction. Merry Christmas na kay 7695 sa kay Joanne, sa kay Hanilin Vargas. Uy, Merry Christmas na kay Hanilin Vargas, no? Bata ni ng Astrid kag ni Nong Pulding Vargas. Emel Hapson, mayang kabigid. Cyril Dulaca. Ako Maldita, mayang kabigid si Muda. Leo Mendoza. Sa kay Rakilina Lumawag dira sa Hong Kong, happy listening. Trex Reyes mayang gabi. Nestor Figueroa. Jeremy Javier Silonga. Sa kay Balmi Graciano. Cesar de la Vega Sanz. Mary Grace Monserrati Di Mafiles. Isagani Jimenez. Sa kay Ems Pialago Lopez da. Sabi ko, ginbawal na ang palupok, may-ari mangyapon, gaps lupok sa piyak balay. Bing girl, payong gabi.
Alexis Wingwing Torre, happy listening. Josel Espulgar. Nagabigit ayaw ni Kwan. Action Henry. At iya ni Action Henry, no? Si Josel Espulgar. Nandara nga pagpamati. Mierna Istrao Pliada. Mayang gabigit, no? Uy! Si Tita Josie Patalita ba? Hidlam ako kay Tita Josie Patalita ba? Tita Josie, mayang gabigit. Di ka sabara ka sa bago. Kung nari ka di sa Firmville. Tita Josie Patalita, mo gining palangga ko kung kasi Mario sa Valladolid. No? Tita Josie, basta may time ka bala, masar ka bis balay bibuas kung may chimpo ka be. Redis Toto Samuel no? Basta makapamasar ka di Tita Josie buwas aga o dili ka na panyagas balay Tita Josie Patalita. Di si Toto Kwan Toto Toto Sam ay nablos mo ni Action Henry si Josel Espulgar nablos ano mo ni nablos mo ni bana ni Kwan bana ni asawa ni Ryan tutod mo na yung akon man asawa gali Toto Ryan Espulgar ay oo gali tuod no malipat pa ko Jerry Azero Junior may gabi dira. Uy, kay Toto Ayano Jervin Infante Bonda. Toto Ayan, Merry Christmas. Why kita da? Kay Madam da, good evening. Ano na nga pagpaurok-urok pamati sa aksyon, Night Patrol Program. Again, Tita Josie, kasi may time ka. Masal ka buwas, be. Saga, sa dito na panyaga. Ayos. Sige. Balik kita when we come back. Balik ka report na Action Dale Salazar. Pagkatapos lang sa atong importante nga mga pahibalo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad,
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combroad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampenaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa ato pagpalagad may kabidira sa kay Ligor de la Puerta Escobar, kay Primo Noel Magbanwa Lagos, sa kay Yuki Murunay may kabidira, sa kay Charito C. Cuenca and the family Buyax Aiko Isidro Carmona Jr., Pep Sirongka, sa kay Sidney Pales Magwad kay Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey. Merry Christmas Sir Edwin Pineda, New Jersey. Kay si Leo Apilinga kapaurok-urok, no? Barikanta si Aksyon na Dale Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari si Aksyon Dale Salazar sa Barika Report. Dale, please come back. Action Eric nangin generally peaceful ang siyam kadlaw nga misa de Gallo sa mga simbahan nga gin-conduct diri sa may syudad sa Bacolod. Ini ang naging assessment sa Bacolod City Police Office sa BCPO matapos nga kinasang gagahon nagtakop na ang misa de Gallo Webes nga adlaw. Ginpahayag ni BCPO spokesman Colonel Ariel Pico nga wala gid Action Eric sa mga na-record nga mga mayor nga mga insidente samtang ginapatigayon ining tradisyon nga simbang gabi. Nagalawom si Pico nga mapabilin sa gihapon Action Erica ang katawhayan diri sa may syudad ilabi na sa mga simbahan tubtob sa pagsug-alaw sa bag-ong tuig. Nagpalambot man si Pico sa malipayon nga Pasko sa mga Bacolodnon kag nagapangabay sa tanan nga hindi pagkalimtan ang mga ginapatuman nga health protocol apisar sang wala tuo nga kahiwatan subong nga bulan sang Disyembre. Aring tiyog ni BCPO spokesman ni Colonel Ariel Pico. Aksyon Day mayong gabi, Merry Christmas sa aton tanan, sa tanan naton nga mga kaaksyon. On behalf sa Camon City Director Police Colonel Manuel Alcano Pasido, Merry Christmas mayong gabi. Assessment naton sa natapos naton nga siyam kasimbang gabi, pero may ara pa karon isa ka nabilin. Ini nga gabi no para sa aton Christmas nga misa. Wala kita sang may na-encounter nga mga major problems o dalanggo nga mga problema sa ginpatigayon nga siyang sa gabi nga simbang gabi diriya sa sila sa Bacolod apang ang magyapon ang matalupanggan naton sa Action Bill ang mga huginon lang makauturan nga dasin sige hapon nga mga ilang mga aktibidades nga lain niya ang tinutuyo sa ato ng simbang gabi. Pero Action Erica, for sure gidamang aton sining interview sa Bacolod City Police Office. Balita gikan sa patrol ang kaaksyon nyo. Action Day Salazar. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Kahit ka. Salamat din mga kabidira sa kay Agot Borja, sa kay Ray Joy Colantro, kag parang kinaron sa guys sa Tokyo, Japan, Enriquita Cafe, Jude Gales Makawili, Brian Morales, Donald Cartagena, may lang pagpaurok-urok. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimano ng Action Patrol Program magkatakop ini temporaryo. Balik ini buwas, Biyernes, Christmas Day presentation. Las 10, tub-tub, las 11. Ato sa lima patrol, unit reporters in action nga nagparagay, nga nagawin sa action Percival Binamor, Stephen Presquito, Action Dale Salazar, Action Papang Nixon Tao, mga kapiluto sa Patrol 2 Crosswell Patrol. Sa News Center, Action and Defensor.
Technical partner, Studio A, Broadcast Engineer Henry S. Pulgar. Backup Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner. With IT Expert Action J.M. Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Sulat Sang Bago, Broadcast Engineer Bernie Bidacanas ng Batang Suay. Back-to-back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa ngalan sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagad ng Kurman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa na kasiring. Adios, amigos. Hasta la vista, yung makalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, numero 1 sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.